Mga kapuso jail officer nga gintudlo nga source ng ilegal nga droga nga nakuha sang kapulisan sa operasyon sa Haro, Iloilo City sang Abril 2, ginpasakaan na sang reklamo. Si Julius Bilacaol nakatuto. Matapos magitaan sa probable cause, ginpasaka na sa hearing office ang Bureau of Jail Management and Penology 6 ang formal charge nga conduct and becoming of a jail officer batok sa Jail Officer 1 nga gintudlo nga source ang 2.3 million pesos nga illegal nga droga nga nakumpiskar sa operasyon sa kapulisan sa Barangay Balantang Haro, Iloilo City sang Abril 2. Grave administrative offense. So ang iyang penalty sini is dismissal from the service on the first offense. Hatagan pa sanksyon ang jail officer nga makasabat. Pwede sinipilion nga ipaidalom sa hearing ang panumbungon. Ukon magasumite rini sa position paper nga himuon nga basihan sa resolution nga igapasa sa BJMP Regional Director para sa desisyon. He will be given due process. He will be given opportunity to raise his side, his defenses. Nagapabilin sa restrictive status ang jail officer sa BJMP Regional Office. Sa karon ginahulat pa sang BJMP 6 ang resulta sang drug test kung sa diin kaupod ang mga jail officer. Padayon man nga ginausisa ang mga isyu sa lifestyle sini kag sa ginaaligar paglikaw sini sa mga nakaligan nga drug test. Pananglitan makatipon sang dugang nga ebidensya ang mga investigador, mangindugang ini nga panumbungon batok sa jail officer. Upod kay Hans Desierto, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.